ang Naisyaga Channel, magadulong sa inyo sang isa ka obra maestra nga drama, Super Koy Koy. Magabulig sa nagakinahanglan, tagpangapin sang ginapigos kag katarungan, Super Koy Koy. Ari na ako sa ginatawag kalibutan. Karon, wasakon ko ang tanan nga makitaan ko diri. Ilabi na gid ang ginatawag nila nga mga buildings ngayon na. Hari ang para sa inyo. Ya! Kadami ilang taon, nagakalawasak, nagakalabuka mga kristal, kag ang mga tao nagadinalagan. Amoy ni gusto ko. Kinahanglan makita ko ang tao. Ang tao ang ginatawag nila Super Koy Koy. Dito sa amon planeta, nalutos niya kami. Pero dere, patyon ko siya. Tunawon ko siya pagi sa akon mga kalayo. Hari pagid.